Tapos ang Philippine Army kag PNP iga-deploy sa 7 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo bilang kabahin sang community support program sang Philippine Army. Ginpatigayon kay inasang aga ang send-off ceremony sa pila ka mga katapos sang Philippine Army kag Philippine National Police angot sa pagpatigayon sang community support program. Ini sa tinutuyo nga mapabilin nga matawhay kag hilway ang tagsa ka mga barangay sa syudad sang Iloilo sa anuman nga say sang kinagamo ilabi na sa presensya sang mga rebelde. Kapin 30 ka mga katapos sang AFP kag PNP ang iga-deploy sa 7 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo. Ang kahiwatan, gintambungan man sang nagkalain-lain nga mga barangay kapitan nga mangin kabahin sang sini nga programa. Iniya mo ang Barangay West Timawa, Barangay North Fundidor kag Barangay South Fundidor sa Molo, Barangay Navai sa Mandurriao, Barangay Sinikway Lapuz kag Barangay Hetchanova sa Haro. Actually, amo ni ang suporta, yung community support program dito sa White Area Operation sa urban areas nga ikandak sang aton nga mga army kag PNP personnel to support the national program of the government, which is to end local communist armed conflict, yung tinatawag naton nga LCAC. So amo ginang pinakaano nila para maklear yung isang barangay. Para sa mga militar nga i-deploy sa mga barangay, may mga pagsulundan nga dapat ipatuman. Ang specific instructions ko sa ila, siyempre observe nato ng international humanitarian law, yung i-ano natin, yung human rights, talagang i-adhere natin at saka strictly observe yung implementation ng human rights. At habang himo kita sang nakandak kita ng White Area Operations, deliver kita ng peace sa isa ka lugar kag development sa area. Suportado sang Iloilo City Police Office ang programa nga ginpangunahan sang AFP. Ang augmentation naton is just a support, no, a team support and support sa mga activities nga step by step activities nga pagaymoon sang CSP team nga iya sang AFP. Bugos man ang suporta sang lokal nga panguluhan para sa community support program. Nagapati si Mayor sa duha ka kamaturan. Una, tanan kita konektado, kag ikaduha, tanan-tanan importante. Sa sina nga konteksto, nagapasalamat gid ang aton pinalangga nga Mayor sa aton PNP kag sa aton AFP sa pagdidikar sa ila kaugalingon sa paggiya sang aton mga pumluyo sa diri sa syudad sa Iloilo kadulong sa isa ka minuswagon mahinagdiiton kag puno sang progreso nga community nato. Samtang, gindayaw ni Iloilo City Department of Interior and Local Government Director Carlos Lim ang ini nga programa. I would like to recognize that the AFP natunanan nila may hindi lang ni padamo-damo bala armas ka tao, kundi ang dapat is winning the hearts and minds of the people in the barangays. Nahibaluan indi ini ang una nga tion nga nagpahamtang sa mga soldado sa mga barangay sa syudad. Antes pa ang pandemya, may pilaman ka mga barangay sa distrito sang Haro kag Lapas sa diin gindeploy ang mga ini. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga senior citizen kag immunocompromised kalakip sa masobra 1,000 nga nabakunahan na sa syudad sang Iloilo samtang kapin 146 naman ka mga punong barangay ang nagpabakuna na. Padayon ang pagbakuna sa senior citizens, immunocompromised kag mga katapos ang Barangay Health Emergency Response Team subong nga adlaw. Sa listahan sang liga ng mga barangay sa syudad, alas 12 sang udto kahapon nga adlaw, naglabot na sa 146 ka mga punong barangay ang nakapabakuna. 7 sa mga ini sa distrito sang Arevalo, 36 sa City Proper, 32 sa Haro, 23 sa La Paz, 9 sa Lapuz, 17 sa Mandurriao, kag 22 sa Molo. Base sa listahan kahapon nga adlaw, may 1,119 na ang nabakunahan. Dala na diri ang mga senior citizen kag immunocompromised. Sa subong, may 120,000 na ka mga nakaparehistro para sa vaccination program sang Iloilo City Government.
Gimpahayag sang COVID-19 team spokesperson Jack Cunlo, mangintayo yun na ang vaccine rollout sa syudad kung padayon man ang pagabot sang COVID-19 vaccine. Gani importante nga subong pa lang makaparehistro na ang mga residente, kalakip ang mga hindi residente apang nagatrabaho sa syudad sang Iloilo. Yes, sa wala pa nakaparehistro, maparehistro na kita, no? Ang mabakuna naton anytime maabot ina siya. So kung hindi ikaw na registered, hindi ka naton mabutang sa aton nga linya para maparehistro naton. So subong ongoing pa aton registration sa mga barangay naton. Kag si Mayor Jerry Treñas nagbutang sa mga registration sa mga malls, no? Kung nabutayan kita magagto sa barangay hall, kung maglagaw kita, ihapit na lang naton kagulingon maparehistro sa mga malls. Kag sa plaza naton sa taga district may ara man kita, no? Kadto kita dito magparehistro, ara dira ang team naton nga nagarehistro para sa inyo. Para sa COVID-19 team, wala na sang rason pa nga hindi makaparehistro bangod magluwas nga gimpahapos ang proseso, mas mahapos man nga tultulon ang mga registration site. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mas masanag kaglikaw sa baha nga Iloilo Central Market, ginkalipay sa mga manugbakal kag manugbaligya. Madulom kag masami nagadanaw ang senaryo nga makit-an sa Iloilo Central Market. Nangin problema diri amo ang gubaon nga atop kag pigado nga drainage system sang merkado publiko. Apang subong, mas masanag na ini kag makabato sa ulan matapos ginbutangan sang bag-o nga mga atop kag ginakayo ang drainage. Bagay nga ginkalipay ni Rex Donasco, presidente sang Association of Stall Owners and Transient Vendors of Iloilo City Public Market Incorporated. Isang una, Central Market nagabaha gid siya. Mismo sa dalan sa may sagwa da bala sa mostly dira sa may Tubang Gaisano. This is Guangco Street, Albuquerque Street, kag ang Rizal, the facing UI. To make the long story short, pagpungko ni Mayor, ang pumisaya pa kayo yung Central Market. Before sang COVID, start na nila ang drainage sa sagwa, nadako. Kaya mo ito, galing kay tungod sang pandemic, ang mga construction worker, siguro sang kontraktor, daw iba nagpululi, nagmalasakit, iba nadugayan sila. It took them siguro mga 1 year kag natapos ang dito gani sa may iskina gidabla sa Washington subong inakoy-koy naman. Matandaan nga kabahin sa mga proyekto ni Mayor Jerry Treñas ang pag-rehabilitate sa mga merkado publiko sa syudad. Lakip na diri ang Haro Big Market, Molo, Villa, La Paz kag Mandurriao. Gani, tuma na lang ang pagpasalamat ni Rex Donasco sa lokal nga panguluhan. Among nagani ka pasalamat man kay Mayor Treñas sang iya drainage which cost siguro ambot way lang ko kabalo sang iya kuno mga 25 million sa siling ya lang, no? Tuway kami kabalo ko nanugit. Kaya mo to natapos siya na. Oo. Ang ikaduwa ya, ang internal na mo nang susulod nga sa Central Market kay ang issue sa una nagabaha to sa sulod tungod guba ang gutter nagatubod na bala kay wasak nga. This was siguro mga more than 20 years nga may matandog. So ginpakayoyan naman ang pakayoyan naman ang bilog nga halin sa isdaan tabok saldiger. Isa sa mga nakabenepisyo sa mga pagbago sa merkado amo ang manugbaligya sang isda nga si Bonifacio Cardaño. Sa subong ma'am kay okay man kay naka-safe man kami kay bisan paano kung magulan hindi na kami mabasa at least para man sa tanan naka-avail man kay bago. At isang una gid pura na gid kasagingan halos tao hindi na magsulod gani kay taga magulan. Hindi na gid yan tao actually magsulod kasi mabasa dayon gid gadanaw si subong okay man. At least paano naka man natapos man. Mensahe ni Bonifacio para sa alkalde. Madamo gid nga salamat kay bisan paano nabuligan man kami sang amon nga mayor nga nakayo man ang amon nga tinda. Madamo gid nga salamat. Si Rosie Jimena naman, 64 anyos, isa ka senior citizen kag aga pa nagapamakal sa merkado. Nalipay gid ini bangod wala na nagadanaw o kung nagabaha sa Central Market.
Di mo na masanag, dason malimpyo ang aton nalagyan, ang drainage sa kayo man. Timas mayo, gidya nga malimpyo, gidya kontra sang mahigko. Para hindi kita madanlog, kapit pa kay ako senior. Di ko hindi madanlog kung maglakati kay malimpyo aton nga lagyan. Nang mayo aton nga tinda, malimpyo na, pati ang drainage, pati ang atop, malimpyo. Salamat kit ng Mayor Triñas. Magluwas sa istrikto nga pagpatuman sang minimum health protocols, yara man ang timbangan ng bayan, agud mapatod ang kilo sa mga ginpamakal. Ginapahanumdum sa tanan nga magpanghinaw sang kamot sa hand washing area, antes kapagkatapos magpamakal sa merkado. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.